pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko makalimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal
aking mga mata. Ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pa sisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong banghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta. Buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators,
Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi.
Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw sa mga pinalangga ako nga mga kauturan kay Kristo sa sining Sabado pagkatapos sang badlis. Sabta ako og Ginoo kay maayo ang imo mapinadayunon nga gugma. Sa imo bugana nga kaluoy, magbalikid ka sa pagtamod sa akon. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, tamda ang amon tawhanon nga kaluya, kag buligi kami paagi sa imo mahigugmaon nga gahom. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas Kapitulo 5, versikulo 27, tubtob 32. Sadto nga panahon, nakita ni Jesus si Levi nga isa ka manugsukot sang buhis nga yara sa iya opisina. Nagsiling si Jesus sa iya, "Upod ka sa akon." Nagtindog si Levi, ginbayaan niya ang tanan, kag nagupod sa iya. Dayon si Levi naghiwat sing dako nga punsyon sa iya balay para kay Jesus. Kag didto upod nila ang madamo nga mga manugsukot sang buhis, kag iban pa nga mga bisita. May mga Fariseyo kag mga manunudlo sang kasuguan nga kaupod nila nga nagreklamo sa mga gintutunan ni Jesus. Nagsiling sila, "Nga abala nga nagakaon kamo kag nagainom upod sa mga manugsukot sang buhis, kag mga makasasala." Si Jesus nagsabat sa ila, "Ang maayo wala nagakinahanglan sa manugbulong, kundi ang nagamasakit lang. Wala ako magkari sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala sa paghinulsol." Sa isa ka klinik, ginabi-abi sang doktor ang iya pasyente. "Oh, misis, kamusta ang imo ginabatyag?" Nagsabat ang pasyente, "Okay lang ko, dok." Sa gilayon, ginsabat man siya sang doktor, "Misis, pwede ka nakapauli." Natingala ang pasyente, "Ay nga dok, papuliun ko, wala mo pagani ako na eksamin kag na-diagnose." Sabat sang doktor, "Kay daw okay ka lang man." Kahalamot matuod nga makadto kita sa isa ka doktor nga maayo man lang gali ang aton ginabatyag. Sa masami, nagakadto kita sa doktor kung kita may ginabatyag sa aton lawas. Nagadangop kita sa ila bangod kabalo kita nga sila ang makabulig sa aton kag makapaayo sa aton masakit. Si Jesus sa aton Ebanghelyo subong naghambal man nga maayo wala nagakinahanglan sang manugbulong kundi ang nagamasakit lang. Dugang pa niya, "Wala ako nagkarye sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala sa paghinulsol." Tawano kaayos ang aton Ginoo. Bisan hindi kita takos nga magpalapit sa iya, sa pihak nga bahin, handa siya nga mag-abi-abi kag bagbaton sa aton, bisan ano pa kita ka makasasala. Ginahulat niya ang aton pagpalapit sa iya, ilabi na gid sa pihak sang aton pagka makasasala. Sa iya mga tinaga, aton makilala si Jesus, nga isa siya ka Dios nga mapinalanggaon, kag ang iya pagigugma sa aton wala sang kondisyon o kon limitasyon. Saranggid niya kita nga pabalikon sa iya kaugalingon, bisan pa sa madamo nga mga tion, kita nagbiya kag nagtalikod sa iya. Kag sa mga tinaga ang ayni ni Jesus, kita man ginatagaan sang confidence sa iya unconditional love and mercy, kag hindi magkatahap sa pagbalik sa iya. Sa sining tiyempo sang Kwaresma, kabay nga batuno naton sa aton kabuhi ang wala tupo nga paghigugma kag pagpatawad sang Dios sa aton. Magtuo kita nga sarang kita patawaron kag palanggaon sang Ginoo sa pihak sang aton nga kakulangan kag kasalanan. May isa ka istorya sa isa ka teenager na nalulong sa pornography addiction. Kag ini nagdalom pagid nga bisyo hasta siya nalumos sa kasalanan. Sang siya nakamarasmas sa pagwaslik niya sa maayong nga kabuhi nga anay ginakabuhi niya, naghandom siya nga kaayuhon na ang iya pagginawi kag magbalik na sa maayo niya nga relasyon sa Ginoo.
Apang ginistorbo siya sang iya past sins, kaginkaon siya sang guilt feelings, hasta nga nagplano siya sa pagtapos ang iya kaugalingon nga kabuhi. Apang, sa grasya sang Diyos, paagi sa iya isa kaabyan nga Diyos nun, gingiyahan siya sa pagkilala sa matudtuod kag madalong nga pagigugma sang Diyos sa iya. Kagin parealisar sa iya nga ang Ginoo nagahulat kag nagkakalangkag gid sang iya pagbiya sa sala kag pagpalapit liwat sa iya. Nakumbinser siya sini kag amat-amat man nga nagbago sang iya kabuhi kag nagpakiguli sa aton Ginoo. Pagsugod sadto, bisan nagabalik-balik ang iya addiction, kun kapila siya ka beses matumba sa iya kahuyang, amo man ang beses nga siya magbalik pagid sa Ginoo. Mga utod kagabihan ko kay Kristo, aton matalupangdan nga ang pagtuo sang sini nga teenager ang nakaluwas sa iya. Kag ang iya pag-ako sa iya pagkakinahanglan sang bulig kag grasya sang Ginoo, amo man ang nangindalan pakadto sa iya pag-ayo kag pagpakabalaan. Mga utod kagabihan, ang aton Ginoo na mismo ang nag-assure sa aton sang iya paghigugma kag pagpatawad sa aton. Pagtuo lang sa iya ikasarang, ang iya ginahulat sa aton. Ang paghinulsol lang naton ang iya ginahulat. Handa bala kita magbaton sang iya paghigugma? Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. San o ikaw uli? Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi.